Mga kapuso, isa ka lola nga tagaharo nagselebrar sa iyang 100th birthday. Si John Sala nakatutok. Age is just a number. Kag kun si Lola Gunyang ang istoryahan, that number is 100. Ang lola nga inihalin sa haro, 100 years old na. Meet Lola Gorgonya Diaz. Sa iya birthday, upod ni Lola Gunyang ang duwa niya ka mga kabataan, mga kaapuhan kag mga abyan. Kilala nga mapisan, kag istrikta si Lola Gunyang. Maalwan man kag masinatyahon. Kabay pa nga tagaan ka pa sang mayo nga lawas. Healthy lang gid per me Kag para happy lang ang tanan. Di lang sagad ugtas. Kag strong lang gid. Dugang pa sini, inspirasyon nila sa ila pamilya si Lola Gunyang nga apisar 100 years old na, padayon nga nagalaygay kag nagagiya sa ila tanan. Advice ni Lola sa mga gusto man mangin pareho sa iya nga healthy and happy at 100. Manimulat sila nga para nga mag-ayo ila pangabuhi. Sa sulod sang isa ka siglo, si Lola Gunyang ang nagapadayon bilang inspirasyon sa iya pamilya. Isa ka buhi nga pamatuod nga ang kabuhi nga puno sa pagigugma kag paglaom. Amugid ang pinakamatahom. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.